Police Regional Office 6 maga-deploy sang masobra 2,000 ka mga pulis sa mga patyo, terminal, kag iban pa nga mga matawo nga lugar sa Tigkalalag. Si John Sala nakatutok. Madamo sang pagbagong gindala ang pandemya ilabi na sa paghiwat sa mga naandan nga mga aktibidad. Isang tigkalalag sa may dako nga pagbago bangod ang naandan nga pagdagsa sang mahimata sa patyo ang subong ginabawala na. Sunod sa Police Regional Office 6 sarang nga makabisita sa mga patyo halin Setyembre 17 tubtob Oktubre 28 kag Nobyembre 5 tubtob 15. Wala naman subong sang age limit ang mga luyag nga magbisita sa patyo. Who would be securing our cemeteries, our memorial parks, no? We also have bus terminals, airports, and seaports naton. Sa siniman nga mga tinion, ang age restriction wala ni siya naton ginapatuman. Angot sini maga-deploy sang 2,277 tanan ka mga PNP personnel ang PRO6 sa Bugos Carion nga ga-deploy sa mga patyo, terminals kag iman pang mga matawo nga lugar. Magapahamtang man sa mga personnel sa mga tourist spots sa rehiyon sa diin ginalauman man nga pagadagsaon. We foresee nga during November October 29 to November 4, since there would be long weekends, ang influx ng tao hindi na sa patyo kundi sa mga tourist destinations. So there would be personnel of the PNP who will be deployed in these tourist destinations. Bilang bulig sa mga kapulisan may masobra 14,000 man nga mga force multipliers nga ga-deploy. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas.